Ang pagtuon subong. Isa naman kakigayunan mga utod nga ang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department makaserbisyo kag makapagig-upod sa inyo sa pila ka mga tinion. Ato naman ribihon ang atong leksyon sa sini nga semana halin sa Agosto 26 tubtob sa September 1 kag sa Sabado September 2 aton madala ang aton natun-an sa aton tagsa ka mga Sabbath school classes sa aton mga iglesia. Kag salamat mga kauturan nga siningation ang membro sang Media Ministry Department si Engineer Frederick Linatan amo ang akon upod subong. Sir, good morning, mayong adlaw. Mga adlaw man sa tanan. Si Engineer Linatan maestro naton sa School of Art, Sciences and Technology. Kag siya ang nagatudlo sa mga engineering subjects sa aton mga engineering students diri sa CPAC. May ara kita nga mga kurso sa engineering engineer. Civil engineering kag electronics engineering. Civil engineering kag electronics engineering. Kanami mga kautunan. So sa bilog nga Pilipinas amo lang ni ang may engineering kurso sa aton mga Adventista nga mga eskwelahan. So salamat nga ari siya upod naton kag sa gihapon si Sir Elberey Tapaya, si Sir Ayan Banjula kag si Rodel Vargas amo ang ara sa likod sini nga kamera mga kauturan. Mga utod aton na iduko ang aton mga ulo sa hindi pa kita magkapadayon sa aton nga pagtuon. Maluluyon kag langit no namon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo. Kabay pa nga imo kami gihapon subong buligan, kag imo kami opdan, ipadala imong balaan nga espiritu hindi lamang sa amon kundi ining amon mga utod man nga nagatan-aw subong sa ilang nga mga sa Facebook kag sa YouTube Ginoo nga mahangpan kag hindi lamang magpangalipay kami kundi dugang ini sa amon sang amon pagtubo paglambo espirituhanon. Salamat nga imo kami tagaan sa mga punto nga amon matun-an sa sini nga semana kabahin sang amon leksyon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Engineer, aton na naibasahon ang aton nga sadsaran nga teksto sa hindi pa kita padayon sa aton nga pagtuon. Ang aton nga salauluhon sa sini na semana makita naton sa mga taga Galacia 4:26 nagasiling apang ang Jerusalem nga sa ibabaw hilway kag siya aton iloy. Dalayawon ang Ginoo sa aton nga sadsaran nga teksto mga kauturan. Ay engineer, kadamo subong sa mga relihiyon kag mga denominasyon nga ilang nga bahin-bahin ang panahon mahitungod kabahin sa kaluwasan. Yes. Oo. Nga ginatawag ini sa English dispensasyon. Dispensation. Sa Ilonggo ti maintindihan ta dispensasyon. Ang dispensasyon amo ang pag-alot sang time, ang pagbahin-bahin sang panahon kag may isa gani ka reliyon nga nagatudlo nga 7 na subong ka dispensasyon. Kag ari na kita sa ikapito nga dispensation nga amo ang dispensation of grace. Okay. Hindi na ko memorize gid ang 7, but one of the dispensation before the dispensation of grace is the dispensation of law. Sang kasuguan. Sang kasuguan. Siling nila wala na ning anom ka mga dispensasyon ari na kita sa dispensation of grace. Mga kauturan atong tunaan kung ini bala maka-hold water. Sa ginatudlo sa doktrina nga ginatudlo ni Pablo. So amo ni subong ang atong tun-an mga kauturan kon matuod gid bala nga ang kaluwasan gin-divide sa engineer sa mga panahon. Na ang atong tun-an subong ining duha kakatipan nga amo ang magapaintindi magapahangop sa aton whether matuod ang dispensasyon o kun hindi. Yeah. So atong tun-an mga kauturan ini ang covenant sa English sa Ilonggo katipan. Engineer,
pwede mo masaysay kag ma-explicar ano ini ang covenant? Okay. Ang covenant sa karon nga panahon do hindi ni naton permi ginagamit ang katipan nga word. Commonly ang aton ginagamit sa parehas ini na pulong amo ang mga kontrata, mga kasugtanan. Isa na siguro sa usual naton nga mga covenant inang kontrata, magbakal kita sang duta, sang salakyan, biskan pa kisa sa credit card naton, may mga ginapirmahan kita, may agreement between sa Bisan duwa ka nag-abri ka person. account sa bangko, may Yes, contract oo. nga ginapirmahan. May kontrata. So may ara kita parties na tuman, comply sa mga agreement na agrihan nila sa duwa. Kag gina-expectar nga ang duwa ni ma-comply gid. Otherwise, may disbintaha sa isa or may ara na kung sa side pass ang kliyente, may mga penalties na maabot sa iya. Kung ma-failure ang isa Ma-failure. kaparte. Kaya ang agreement is between two parties. Yes. Oo. Sa contract naman, sa marriage contract, it is between the husband and the wife. Yes. Oo. A failure of one will mahimo nga maguba ang kontrata. Yes. Kag subong man pastor sa kung sa linyada sa engineering, ang inang aton mga first be magpatindog ka sang balay, kung tag-iya kag ang kontraktor, ang tag-iya ma-demand na siya na amo ni kadako, amo ni ang kadamuon sa mga tawo ang pwede makapuyo. Kag sa kontraktor na siya na ang ma-design, ma-budget, kag sa time na magsugot na pero kisa may time pa na nag-adjust sila pa. na ay amo ni himuon ta. Liwaton di kamay. O liwaton gamay ang plastar sang balay amo ni until na mag-abot sila na mag-okayhay ng duwa drat na diyon ang magpirmahanay. Will burst kasi na engineer kita engineer ikaw and then sa mga construction sa mga balay kag mga design. Yes. Ang covenant mga kauturan o kon katipan na mensionar sa daan nga katipan, sa daan nga tugon, more than 1,000 times. Na kag kun aton gid tun-an mga kauturan, damo ang covenant. Okay? O kun ang agreement between God and His people, no, the contract between God and His people. May ara to mention a few, may ara nga Abrahamic covenant, engineer, may Mosaic covenant, may Davidic covenant, may Edenic covenant, ang covenant agreement sa Eden. Okay. Na amo ni ang atong tun-an karon mga kauturan, ini ang Edenic covenant. Nga ini nga covenant nga ginhimo sang Ginoo kag ni Adan kag ni Eva. That was the first covenant nga nahimo. Kag mga kauturan aton dumdumon, kung aton tun-an gid ang aton nga leksyon, ini tanan nga covenant is a covenant of grace. Okay. Salvation by grace. Wala gid diha labot ang mga tawo. Okay. Okay. So, sa imo engineer nga ginhambal kay na nga ang contract is between two parties. Ini between God and the people, man. Two parties man. Pero ini ang Ginoo ya. Amo ang this is considered as a one-sided covenant. Kay ang Ginoo di amo ang tanan nga magahimo. Ang tao ya igo lang magupod-upod. Oo, magupod-upod. No. Sa sini nga klase sang agreement. Wala siya sang himuon nga iban pa. Ang Ginoo lang tanan. Ang iya lang gid is to agree with God. Yes, dulo kalabanan ni pastor na mabato na lang siya sang benepisyo sang agreement. Wala na siya himuon kundi ma-enjoy na lang siya sang covenant na ginhatag sa Dios iya. Yeah, example mga kauturan ari sa Edenic covenant. No. Nga makasiling kita nga one-sided and it is still salvation by grace. Kay amo gina ang ginakusar sang aton mga iban nga mga kauturan sa iban nga reliyon nga kita nagapatig yapon sa salvation by works. Yes. Pero aton matun-an diri sa aton nga leksyon sa sining nga semana nga since Eden, the covenant made by God between Adam and Eve is a covenant of grace. Yes. Bisan sa kay Abraham, it is a covenant of grace. Bisan sa kay Moses, it is a covenant of grace. Bisan sa kay David, it is a covenant of grace. Much more in the New Testament, it was a covenant of grace.
Ari mga kauturan ang sa Eden nga covenant si Adan kag si Eva. Yes. Hindi ni engineer nga obey and live system. Ang Ginoo naghambal sa kay Adan kag Eva, don't. Okay. Hindi kamo magkaon. Kay sa panahon nga magkaon kamo, mapatay kamo. Nga totoo. Yes. Si Adan kag si Eva wala nagsiling yes or no. Ang ginapaabot lang sa Ginoo sa ila is to obey and to believe nga hindi gid sila magtandog sila nga prutas. You see, everything will be given to them and everything iya tanan sang Ginoo nga pagabuhaton. Igo lang gid si Adan kag si Eva is to follow the instruction. You Kag see? sa ina na paghatag sang Dios sa ila, isa ka blessing para sa ila. Gin-enjoy nila ang mga benepisyo sa pagpanuga sang Dios. Kag isa na itong makita sa aton na leksyon that they are also given the dominion Yep. sa duta. So, pribilehiyo nila, isa ka pribilehiyo nila sa Kadako blessing gid sina. yan. Just imagine everything is given by them to them by God. Ang ila lang is to believe and to follow. The word obey diri gani engineer may connotation ni siya nga trust. Trust. Oo. Kag pag-belief kag pagpati lang. Na kay nabalaan sa Ginoo nga ari isa pa gid ka punto engineer nga ako nakita sa atong leksyon. The covenant in the Garden of Eden before sin is obeyable sa English. Obeyable. Ang ano nang obeyable, pwede matuman. Matuman, oo. Sang wala pa ang sala. Matuman gid nila. Kay conditional gani ang ilang kwani, ang ilang ano ni ng lifeless life. Ang hindi mamalasyon nila is conditional. Nga kung wala lang sila nagsala, matuman ina nila nga mga agreement. Pero pag human sang sala, impossible nila nga matuman. Mahimo na. That's why in the foreknowledge of God, nabalaan na sang Ginoo nga once makasala si Adan kag si Eva, hindi gid nila matuman ang agreement. Pero kung hindi lang sila magpakasala, they can obey. They can obey what has been agreed upon by them. So isa gina nakita naton pastor na bangod sini sa sala, nag-abot na sa aton ang kung sa kwan pa may tendency na kita na hindi kita katuman sini na Hindi lang yung tendency. Why gid kita ya Why gid kita hindi sarang? gid kita ya makatuman tungod sang pag-abot sang sala. That's why sa wala pa ya natuga ang tao, ara na ya ang plan of redemption. Ara na ya ang grasya na plastar na sang Ginoo. Correct, pastor. Kag sang nahulog sila sa sala ni Adan kag ni Eva, nakita naton dra na may inisyatibo ang Dios na ginhimo sa ila. Yes. Kay ang tuyo sa Dios na ma-enjoy gid nila tani atong first nila na kondisyon, aton balikan na ang Dios naghatag sila sang covenant, especially na digto sa ginmention niya sa babayi kag sa manog. Kag digto na sulod sa sina na covenant na may paglaom sila Yes. paagi sining seed na mag-aabot. Na kanami sina nga punto engineer. Oo. Nga sa tapos sila nakasala, God has given them another covenant. The first covenant is thou shalt not eat. Instruction. Na. Ang ikaduhang covenant, ginambal sa tapos na ang sala. Net nga kinaiba. Nga I will put enmity, buhatan ko sang kasuayon, ikaw, ang babae, kag ang manog. Okay. Na. Kag her seed, ang iyang nga binhi, muna. That is still pointing to Jesus. Yes. Kag pastor, nakita ko na ang covenant nagavari sa kondisyon, sa Yes. sitwasyon, sa Another kantangan point. nila na punto. Yep. Kag amo na makita masunod naton ang mga ginmention mo na mga katipan nagalain-lain sa kada panahon kay nagavari sa Sa sitwasyon. sitwasyon. But all of them, engineer, is covenant of grace. Kag inita na katipan para sa kaiwan ng isang Kayuan tao. yun. Kay nakita sa Ginoo nga hindi na gid ang tao makatuman mo. That's why siya na nag-take initiative. He took the initiative to do everything. Do pareho bala engineer before ito magpadayon. Pareho bala sang kuan
sang mga manubihanay. Masiling ang lalaki, ako lang bahala, upod lang sa akon. Ang imong buhaton is just upod sa akon and everything will be okay. Na ti amo man ni siya. Ang Ginoo siling Ginoo, ako lang bahala, upod lang ka sa akon. Doon muna sa Biblia na do ginapanggid ang Diyos na bilang bana Bana. kag sawa ang mga katauhan Kanami niya. sana. Okay, kadto kita engineer sa Monday, Abrahamic Covenant. Ining Abrahamic Covenant mga kauturan is a covenant between Abraham and God. Pero engineer ini nga covenant amo gyapon Ginoo lang gid tanan. Ang ihambal Abraham guwa lang kada sa imong mga kabikahan, sa imong mga kaparentihan kay himuon ko ikaw. I will make you a great nation. I will make you a peculiar nation. I will bless you. And I will also bless the people who will bless you. Yes. And through you, I will bless all nations. Do, Pastor, kung ibalik naton sa Eden, amo man ni ang ginsaad sila sa Diyos na kung magpabilin sila sa Ginoo, they will be blessed. So, nag-continue ini sa panahon ni Abraham na ang blessings ng Diyos wala na nag-change or nagkuan, kundi nag-continue sa pag-ulang na sitwasyon. Yes. Okay. So, sa aton ginambal mga kauturan nga ini tanan ginhimo sang Ginoo. Kay ang plano sa Ginoo engineer is everybody will be saved. That's why gintawag niya si Abraham to fulfill that kind of plan. Oo. Nga ini nga plano niya sa pagluwas sang tanan. So pinaagi sa kay Abraham ang tanan may kaluwasan. Ang tanan nga nasyon mabindisyonan kag paka mayuhon. Sige. Yep, engineer. Nakita naton din na sa pagsunod sina na pagpakigatipan sang Diyos kay Abraham, nakita nato na ang first na pakita ni Abraham amo ang pagwa. No, nakita naton sa pila na siya katuig na naga-star sa Ur for 75 years of his life. Dira na siya kag komportable na siya, but sina nation nagintawag sa Diyos. Anong ginhimo iya? Nagsalig siya sa Diyos na God will supply, provide sa iya magkinanglanon and nothing to worry along the way. Ato na aplikar sa aton subong nga personal nga kabuhi. Nga once magbaton kita kay sa Ginoo kay Kristo, God will lead the way. Oo. Ang Ginoo na ang aton lang gid is to cooperate with God. Hindi gani kita ang you see. Ining Abrahamic Covenant. Si Abraham nakita nato ng pagkatawahanon ni Abraham. Hindi mga si Abraham nga perfecto gid siya. So nabalaan sang Ginoo nga ang iya ginapakigkatipan ang the people whom the party that he is making a contract with, an agreement with, is not like him nga wala sala. Nakita na sang Ginoo, nabalaan na sang Ginoo nga ang party nga iya ginakontrata may kapakyasan, may sa Ilonggo pa may diferensya. Nga maabot ang panahon nga may ara nga diferensya. Pastor, lo akong ginabana-bana na ang paghatag sang Diyos ang covenant, kabalo ni siya na hindi ni siya kasarang. Hindi siya kasarang. And meaning, that's the point I like. Ang ginapakita sang Diyos na kabalo ko na hindi ka ni katuman. Hindi ka ni katuman. Pero masalig ka lang kay ako na ma-comply. Comply. Ako mahimo sini na covenant na ginkuanan naton sa sugod. So amo na siya engineer, ang munang natabo sa kay Abraham. Nabalaan sa Ginoo nga si Abraham along the way there is tendency possibility nga masala kag natabo gid sa kay Abraham. Oo. Tuod nagwa siya, nagsalig siya, nagwa siya sa Ur of Chaldees. Pag-abot sa Haran, 10 years after, wala pagyapon nagsaad nga wala gyapon kay ang saad niya nga manganak ikaw. Wala gyapon, no? 75 years old na lalin sa Chaldees, aton pa 85, almost 90 na sila. Dito kag natingala si Sarah kag si Abraham nga wala gyapon na. Ti buligan tang Ginoo to fulfill that kind of promise. Kag amo na pastor ang ila ginhimo na do ka imposible na sa kay Sarah na bangod sa iya edad na makabanta. Nag-abot sa iya inisyatibo nga ipresentar niyang iya na maid na si Hagar. Nasa din aton makita
na iniya may capability ni siya na magbata gid. Yep. Compare sa iya. Pero ato madumduman, nagsaad ang Dios, may promesa ang Dios sa ila, makaanak gid sila. Yep. So sa ato na teksto dra sa Galacia 4:21 sa 31, ginpakita na ang saad si Hagar nanganak according to the flesh. Kay sa ako na pagtanaw, pastor, according to the flesh o in ordinary way, kay ang iya sa iya edad, natural gid yan na magbata siya. Yes. But it is impossible sa kay Sarah. So dira Yeah. na nagabot ang kung pa ang pagtesting sila na will they be faithful sa promise sa Dios, kay imposible ni na part anong ilay moon. So nagabot na Yeah. Himo Idra ta makadto engineer nga punto. Okay. But before going to that point, ang isa di kasala ni Abraham kag ni Sarah nga they were thinking nga buligan nila ang Ginoo. Oo. Pero sa aton hambal kay na nga kabalo ang Ginoo nga bisan ano nga bulig sang tao wala gid na mahimo. Yes. Pero si Abraham kag si Sarah nagunaw na nga buligan nila ang Ginoo to fulfill the promise. No, pero ang plano sang Ginoo nga wala gid ka mo labot na ako lang bahala sa tanan. So dira nagsulod ang sayop ni Abraham kag ni Sarah. That's why nag-abot ang problema sa sulod sang panimalay. Kay nag-abot si Hagar. Okay. So kadto kita sa imo nga punto nga si Ismael nga anak ni Hagar nataw sa natural nga pamagi. Oh, that kati batan-on pa si Hagar, makaanak gid siya. So naturally sa natural nga pamagi si Hagar makaanak. Pero si Saraya is unnatural, hindi kinaandan. Nga ang tigulang maanak mabata na ti amo na siya dira ang bahin ang leksyon engineer nga aton makuha nga God can make impossible things possible. Na ang aton lang gid buhaton is just simply believe. Na so amo na siya. Kagaron aton matunan nga ining duha ka katipan ginpaanggid kay dira sa Galacia 4 21 hasta 31 ara dira ang contention mo nga daw kung hindi ka lang na clever masayop kada matip lang kada kay nagsiling dia si Abraham nga ang kasuguan pareho sa kay Hagar pareho kay Sarah oo na ti imo da siya i-conclude nga kung hindi mo na matunan mayo nga wala na kasuguan. So ang isa naton ni do akon ba makonek sa mga previous na mga covenant, ang ila ginhimo ni Abraham kag ni Sarah do kaangay man sa inisyatibo na ginhimo ni Cain. Sa paghat sa ila ni Cain kag ni Abel sa paghalad. So ang kay Cain na nagdala ni siya kay una iya okay naman ni siguro. So naguna siya na sa iya pamaagi malipay man ang Dios. Pero may ara sila ginhatag sa ila sa Dios na amo gini ang ikwan. May punto ko da engineer sa kay Cain kay Abel. Duwa na sila obedience na. Nagtuman sila. They obeyed. That's why both Cain and Abel have that mentality of obedience. Pero tinga ang isa wala ginbaton. So it is not just a matter of obedience. But it is a matter of attitude. Yes, correct. Attitude. Ang batasan ang kinaiya. Nga si Abraham si Cain niya may attitude gid niya nga masinupakon. While si Abel, matinumanon siya, dugangan pagid sang iya pagka masinulundon, kag pagka-humble. Kay ti on the first place si Cain niya gintagaan na sila instruction daan ni Adan kag ni iba mo ilagi ni kanan nga kung maghalad ka mo amo ni ang halad nyo. Pero bisan nagtuman si Cain pero nagsupak siya. Na ti amo man na siya ang punto diri sa aton nga leksyon. So isa na ining mga sa part ni Hagar kag relate naton si Cain nagaw na una na ina bang ang aton na kaluwasan matuman naton mahimo naton maangkon naton pagi sa aton na obedience sa aton pagtuman pagsunod sini ti amo na siya engineer nga
ang abi naton, ang abi sa mga Israelinon, sa mga Hudiyo, nga sa ilang pagka may tinumanon, maangko nila ang kaluwasan. And that is what Paul is trying Yes, to correct. emphasize sa ilang nga mga Galatians. Hindi lang sa obedience. Okay na siyang matinumanon. Pero it is a matter of attitude. Ang aton nga kinaiya, ang aton nga pag-attitude, anong attitude sa Ilonggo, at least ma-intindihan naton ang word nga attitude, nga ang aton kinaiya, ang aton batasan. Is the best thing nga aton nga musundon. Okay. Ano ni engineer pagid si Abraham, si Hagar kag si Sarah. Sarah. Okay. Sa atong ginambal kay na si Sarah ya ginsaaran Sa aran siya. in an unnatural way. Sa hindi nga natural nga pamagi. While si Hagar, Hagar naganak sa kay kuan no. Sa Ismael. Engineer si Abraham nag-plead pa gani nagpangabay sa Ginoo. Oo, Lord God. Kung mahimo nga tagaan man sang inheritance si Ismael. Oo. Pero siling sang Ginoo no. Oo. Kaya ang saad is not through Hagar, but ang saad is through Sarah. Kag subong man pastor, kung mabalik-balik og gamay, sang inang time na do hindi pag sila bata, ginpresentary man si Eleazar gani na Ginoo inibala siya man ang panubli. Pero siling sa Dios hindi gid may saad ako. Yeah. Kag kun aton makuananada na ginpangalanan pagani sang Dios na ang imong anak si Isaac gid. Yes. Oo. Meaning may plano, may direksyon ang Dios sa ila na sa ina na covenant na ginhatag Yeah. sa ila. Kadto kita sa Wednesday engineer election. Hagar and Mount Sinai. Si Hagar kag ang bukid sang Sinai. Kay balo kita engineer nga amo ni ang panahon nga gin sulat sang Ginoo ang napulo kasugo sa iya mga kamot. Kag before sina ang Ginoo nakigistorya sa mga Israelinon dito sa tiilan sang bukid nga Sinai. Kag naghambal ang Ginoo sang napulo kasugo. Pinagi sa daguob kag kilat. Yes. It was sa aton nga leksyon nga nagligan nga labay nga it was a big impact nga gusto sang Ginoo nga tagaan gid sang dako nga emphasis ang iya napulo kasugo. That's why ginhatag niya na with all the eyes and all the attention given to him sang mga katawan. So thou shalt have no other gods, so forth and on. Ang mga nabatian na sa mga Israelinon. Okay. Kag sa tapos nga naghambal ang Ginoo sa napulo kasugo, ang siling sa mga Israelinon, what the Lord had spoken, we will obey. Tumano. Engineer, may punto diri. Nga ini siya si Pablo sa iya nga punto sayop ini. Kay ang katawhan nagpasalig nga ila nga buhaton in their own strength, in their own way, they will obey the commandments. Na ti sa aton kay naginambal kag sa aton nga leksyon nga nabalaan sang Ginoo nga ang tao ya after sin hindi nagid imposible gid unless siya ang matuman para sa tao. Before sin mahimo sang tao, maobey sang tao. Pero sa tapos nga nagpakasala ng tao, imposible. But yet God continue this covenant kay ang iya nga buhaton siya ang magatuman sina. Ti amo nang natabo nga ang Israel wala nakatuman. Kay ila ginhimo, that's why si Pablo naghambal under the law. Kay ti ang Israelia ila ginahuna nga sa ila pagkaman tinumanon sini mga halad-halad, mga pagsimba sa mga lati, sa mga binulan, pagselebrar sa mga piyesta, sa tanan pada nila nga mga rituals kag mga ma-comply nila ang requirements sa Ginoo. So correct na pastor na aton nakita anong tuyo sang kasuguan na paghatag sa Dios sa ila. Do kung sa aton pa do nangin lula na ni sila na agud naton maangkon ang kaluwasan dapat kanon tagali ni sundon. Pero sa aton mga pagtuon nakita naton ang kasuguan na gali nagapakilala na ang mga katawan sadto na panahon na makasasala sila. Makasasala sila. Kag it is
ang Diyos na nagahimo sang ideya na agud maluwas sila. Maluwas sila. Kung nakita nila kung tani na ang ila kayong tangan na makasasala kami, hindi namon ni mahimo gali ang part namon sa covenant. Only is to believe Is to sa Ginoo na siya ang kung sa kwan pa maaari ma-settle ining covenant na ginimuan sa ginsunuran. What God is trying to ask from people is cooperation. Cooperation, correct. Cooperate lang. Kaya I will do everything. You see, ini ang covenant sa Sinai, ang kadamo na misunderstood sini. Na misunderstand nila ini nga covenant of law ni. No, this is still a covenant of grace. Grace gyapon ni grasya gyapon nga ara ginatri tagaan lang sa Ginoo sang palatukuran nga sundon kay ti mabudlay man nga kung wala sing sundon ang tawo. Oh, so at least may sundon ang tawo. Pero ina nga pagsunod is not a means for salvation. It is just a guide sa aton nga natunan schoolmaster until Christ came nan. Kag ang isa ni na punto man sang kasuguan na ginhatag sa ila, agud matudlo sila kay Ginoong Hesus sa saad sa seed na aton plabuto na siya ang magatapos sa sini na ma-affirm sa ini na katipan. Okay, last naton nga leksyon engineer sa Thursday sa Wibis, Ismael and Isaac today. Okay. Si Ismael kag si Isaac today. No. Ang punto ni Pablo nga kamo nga mga Kristohanon, labi na gid kamo nga mga Hudiyo nga nahimong Kristohanon. Gawnaw na kamo nga hindi maluwas ang mga Hudiyo. Kung hindi sila mga hintil, I mean, kung hindi sila magpa-circumcise. So gin-require nila ang mga Hudiyo nga ang mga hintil nga i-circumcise before they become Christians and they will experience salvation. Kag sa muna na panahon, Pastor, nakita naton kay ang mga disipulo naglabot na sa iba na lugar, damo sang mga nagbalaton, especially sa missionary trip ni San Pablo. Kag kung sa kwan pa do na dihado siguro ang Hudiyo na do nagdamo ang mga hintil ni gason do feeling gabatsyag sila na ang pagkahudiyo do isa ka kwanbla do oportunidad na kung sa kwan pa bahin sa kaluwasan pribiliyo na maluwas. So ining mga hintil kung sa kwan pa mga bag-uhan na ni kung sa kwan pa dapat maagi gid kamo sa sini na mga pamagi magpakahudiyo kamo. Pero si Pablo ni Silesia baliskad ina. Ang inyong nauna nga kamo si Isaac, ang mga hintel amo si Ismael. Siling ni Pablo, hindi na amo baliskad gani. Nga ini ang mga hintel amo ni sila ni si Isaac ni. Mga anak ni sila sang saad. Kay hindi ni sila na anak sa natural na pamagi. Kundi supernatural way ang ilang being born again. Nga hindi sila natao sa natural nga pamagi katulad ni Hagar kag ni Ismael, kundi sila katulad ni Isaac kag ni Sarah nga si Sarah nanganak in a supernatural way. Ti ang mga hintel na himo man anak sang Ginoo in a supernatural way nga pinagi sa dugo ni Kristo na himo sila anak sang Ginoo. Kag sa teksto naton na bala na gina-emphasize ni San Pablo sa Galacia 4 na sa diin ang contention between sa sining promised child kag ato ang anak sa ulipon na ang ulipon amo ang maga-persecute na ni ma-persecute sa sini. Do ako nakita, Pastor, na ang ina na relasyon ang Ismael kung sa kwan pa tong sa natural way kag sa Isaac na sa supernatural way. It is now the Ismael. Parehas man kay Isaac. Ang si Ismael among kwan kay dumagawan ako ni isang inang pagka-firstborn. Birthright. So, do parehas man ni Saudiyo subong na do naagawang kami sa mga hintil. Do nakuha na So, gina-persecute nila mga hintil ni na do opposition na sa ila.
Engineer, salamat gid kayo. Damo pa tani ta sang i-discuss ka namin sang atong discussion. Pero nasobra na kita sang panahon. Mga kauturan, salamat man sa inyo nga pagpamati kag sa inyo nga pagsunod-sunod sini nga programa. Wala ginamon siguro mahatag ang tanan, pero kanami sang atong discussion, I hope you have learned a lesson and new insights. Karon lang gani ko nakahibalo sining Isaac ni Ismael ni nga supernatural kag natural way. This is my first time, though kadugay na sa akon nga nangin pastor. This is my first time to learn about the natural and supernatural way of birth ni Ismael kag ni Isaac. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton. Engineer, magapangamuyo kita. Magapangamuyo kita. Langit no namo na Amay, Ginoo, kami nagpasalamat sa kahigyonan na ikaw naghatag samon samtang kami nagatuon sa sini na leksyon. Madamo na mga punto, mga butang na amo na diskubrihan na nagapanumdum sa amon na kami lamang magadangop sa imo. Magasalig kami sa imo na gahom na pagi sa imo kamatayon ikaw nagluwas sa amon na maangko namon ang kabuhi na walay katapusan. Gani sa amon na pagtuon sa sini na simana kaupod sa mga kauturan kabay na isa ini kapag pakamayo sa tagsa-tagsa samon. Agod na maangko namon ang bugos na kalipay suno man sa imo planos tagsa-tagsa tamon na mangin isa ka alagyan sa pagpakamayo sa mga katawan. Gani among ginatugyan ini na programa ini na hilikaton na gina-presentar namon sa mga katawhan na mangin epektibo ini sa pagdala sa imong mensahe sa mga katawhan. Gani ini among ginapasalamatan ikaw pa dahil nagapakig-upod sa amon natugyan namon tanan sa ngalan ni Hesus. Amen.